Pagpaiway sang barangay and SK elections aprobado na sa Senado. Publiko may magkatuhay nga reaksyon. Ining gitutukan ni Daryl Marie Sarmiento live sa Barangay Purok 1, Pavia, Iloilo. Daryl? Kate, ang postponement ng barangay na SK election sa December 2022 sa idalom ng Senate Bill 1306 aprobado na sa Senado. Sinilang ang Martes ginaprubahan sa third and final reading sa Senado ang Senate Bill 1306 sa idalom sang hagna ipaiway ang eleksyon sa barangay level sa ikaduha nga Lunes sa Disyembre tuig 2023. Diri sa Ungka Uno Pavia, nagapangalagad si punong barangay Lodovico Alfaro sa iya ikaduha nga termino. Siyam na ini katuig sa serbisyo kag sa idalom sang iya pagpamuno nakaangkon ang barangay sang Seal of Good Local Governance. Nagapadayon man ang inisyatibo sa solid waste management sang barangay. Ang akon gani daw ang panimalay ko ni napabayaan ko na para lang makakonsentrate sobra sa barangay. Apisar sa maayo nga pagdumala, dapat kuno tani, dayon na lang ang eleksyon. Ako guro daw hindi ako pabor nga ipospon nga kiti may ara kita nga mga barangay official nga way naga-perform nga dapat islan. Sa pananawa naman sang SK chairperson sang barangay, mangita naman kami sa amon nga job as our profession kay nakagraduate naman kami mo nga iban nagre-resign ng iban ko actually ikatatlo na ko nga chairman direk. kadamo na kuno sa mga pamatanon nga kahigayunan na lang ang ginahulat agud magbulos man sa pagserbisyo. Kailangan man naton sang new aspirant naman nga isa ka pamatanon para mag-lead naman dire sa aton nga barangay kag mahatagan man sang opportunity. Sentimento naman sang pumuluyo, dapat gid islan, ilabi na kung may pinilian ang mga yara karon nagapungko. Gusto ko gid kadali gid ako nga maislan ang mga malain nga mga kapitan, luwas la sa mayan nga kapitan. Tapos ang mga kagawad pagid pigado gid ang mga kagawad sa pigado gid may pinilian. Kung kalabanan disgusto sa pagpaiway, mayara man iban, go with the flow na lang. Okay man na postpone, okay man nga waay, okay man nga may ara. Ay ti nakadepende man sa ila kung gindayon nila kung wala man. Kate, 2018 pa ang katapusan nga piniliay sa barangay. Isa sa mga tinutuyo sa pagpaiway sini amo ang paggamit sa pondo nga iga alokar diri sa iban nga mga galastuhan sang gobyerno. Kate? Madamo nga salamat, Daryl Marie Sarmiento.